Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Human Resource Head sang Negros Occidental ang gindismiss sa serbisyo. Gina-dismiss sa serbisyo ang pamuno sang Human Resource Department sang Negros Occidental sa makitaan nga liable sa oppression, conduct prejudicial to the best interest of service, grave misconduct kag being notoriously undesirable. Sa desisyon nga ginlagdaan ni Governor Eugenio Lacson sa kaso ni Attorney Annabel Palik sadtong Hunyo 17, nakasaad man nga nalakip sa pag-dismiss sa iya gikan sa serbisyo ang accessory penalties kasubong sa cancellation of eligibility, perpetual disqualification from holding public office, kag pagbar sang pagkuha sang civil service examination, kag forfeiture sang retirement benefits sa digman sa Section 57, Rule 10 sang 2017 RAC sukon ang revised rules on administrative cases in civil service. Sunod kay Attorney Alberto Nelias Jr., ang Provincial Legal Officer kag nagaserbe nga hearing officer, ang kaso kay Palik sadtong 2021 ang nagikan sa mga reklamo sang job order workers, mga retirees kag isa ka empleyado. Sunod kay Nelias, nalakip sa basihan sang reklamo ang pag-require ni Palik sa iban pagid o kung duga nga requirements sa pila ka mga JO workers para makuha ang ilang sweldo. May isa ka empleyado nga nagreklamo nga wala ginkilala ni Palik ang iyang leave sang tion sang pandemic. May pilaman ka retirees nga nagreklamo sang kabudlayan sa paghatag ng clearance sa ila o kung para sa ila nga retirement pay. Ang mga reklamo ang gin-consolidate sang Progressive Alliance of Capital Employees o CONPACE. Nag-file sang motion for reconsideration si Palik kay Governor Eugenio Lacson bilang disciplining authority sadtong June 30. May 15 days sunod kay Nelias para ma-resolve ini. Kung hindi man mangin paborable kay Palik ang desisyon, sarang siya nga mag-file sang motion for reconsideration sa Civil Service Commission. Gintinguan sa DGCAS Negros nga makuha o kung makuhaan sa iyang bahin si Palik pero wala siya makasabat as of press time. Based on the RACs, we always follow the RACs. This is the revised rules on administrative cases in the civil service. So, with the formal charge of oppression, grave misconduct, it automatically carries with it the penalty of dismissal from the service based on the rules. What about yung benefits of her? Also, accessory penalties of perpetual disqualification and removal of benefits and leave benefits dala na ta. Wala gid siya makuha. Okay, ano na siya eh, sa graduation of penalties and offenses, ang pinakasakit amo na sila grave misconduct, oppression, gross negligence. Hindi siya pwede ka-resign. Because already a formal charge has been filed, ma'am, no? So it cannot interfere with the case even if, theoretically she resigns.